DILG Iloilo Province kag local government units sang San Miguel Iloilo dismayado sa natabo kay SK Federation President Michael Khalil Tadifa. LGU sang San Miguel mahulat pa sang desisyon sang korte. Si John Sala nakatutok. Nagpahayag na sang pagkadismaya ang Department of the Interior and Local Government Iloilo Province kag LGU sang San Miguel Iloilo sa gindangatan ni San Miguel Iloilo SK Federation President Michael Khalil Tadifa nga naging subject sang isa ka search warrant. Nakuha ni sang armas, mga bala, granada, 7 ka sachet sang suspected shabu kag mga drug paraphernalia. Kay kung tanawon mo, it's really frustrating and disappointing to think that bata na siya bala, no? So it runs contrary hambal gani nga ang aton bala nga diktum nga the youth are the fair hope of our fatherland. Sa iya second case nga to nga previous months dapat nag-change na siya, magbago man siya. Sa karon nakasumiti na sang report ang local DILG sang San Miguel sa DILG Province. Ginapatigayon man subong adlaw ang case conference sa tunga sang LGU, local DILG kag DILG Province agud madiskusyonan ang ilang mga inaksyon. Kung basehan na teknikalidad, wala pa sang may napasaka nga kaso administratibo batok kay Tadifa kag wala pa sang pinal nga desisyon ng korte na tuhoy sa kaso sini. Butang wala pa man sang pinal nga desisyon kung balakakso na ini sa posisyon o kung pagatalusan. Sa karon si Tadifa sa gihapon ang nagapungko bilang SK Federation President apang magatindog nga witness anay sa mga sesyon sang konseho ang Vice President sang SK Federation. Sino kay Vice Mayor Bonifacio Salapantan Jr. hulaton pa nila ang desisyon sang korte sa mangintikang batok kay Tadifa. Pero as of now, hindi kita na ikakuon nga ibuslan nga gid ihatag nato ng pribileyo sa ni Iski Khalil Tadifa. Pero as of now, amo lang na anay ang kuan naton laton ang desisyon sang court sa performance ya diri sa aton. Daw amuro kay na hambal ko nga ang 35 lang sa performance na 65 gid wala no. Ginpaiway ang barangay kay SK election sa mga tuig. Gani magaserbe sa gihapon sa ilang mga nasakupan ang mga opisyales sang barangay tubtob sa madasod nga tuig. Gani panawagan sang DILG ipatuman gid sang tampad ang ila katungdanan. Let us remember sang mandato nga ginhatag sang pumuluyo sa inyo. You are there because you gain the trust and confidence of the people. So let's live up to that and let's uphold that. Upod kay si Dilurin Duque, John Sala, One Western Visayas.